Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kumusta naman mga pinalangga na ito ng mga tagpalamati? Inikubos nga lagad si Tita Wilma. Upod na naman ninyo iya karon nga adlaw sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Pebrero 19 na kita. Kamusta lang dira? Pangamusta gina as always si Tita Wilma. Kamusta lang kay ti weekend subong? Medyo mahapo-hapo kang ibando, medyo ginalagas lang ang oras tungod siyempre, ilabi na kung naara ka lang sa imo puluyan, Sabado kag Domingo, ang mga hilimuson kag mga lalabhan ti nagmala, kay nagtulutalithi, may ara party nga nagtupa ang ulan. Ano pagapanyaga sila? Agalupad. Paamo ka na, hingagaw linabay. Di sa mga nagmalalada, mga linaban, ti daw maayad-ayad iya, pero sa mga wala magmalalati, magsilak-silak na kung saring adlaw, kalit na naman. No, para matapos iya ang mga importante nga mga hilikoton para maging matawhay ang Domingo nga adlaw para makaupod ang bugos nga pamilya. Nami iya nga Domingo nga adlaw daw ang time of ladara lang sa imo pamilya, naka-focus, ang ginapaminsar mo lang niya ang kalanon, pumahaw panyaga, panyapon, paamo ka na. Kanami lang niya siyempre batyagon nami batyagon nga upod mong imo sa sinaya nga pamilya Domingo nga adlaw, amo lang adlaw sing pagpahuway, sa Lunes, tubtub, Biyernes, tubtub, Sabado iya nga pagpangabudlay sa aton mga ginikanan sa mga breadwinner, di ba la? Mga lolo kag lola pa ganing nga nagatrabaho gataya man. Okay, Tita Wilma. Mamangkot kita anay kung nanood ang inyo sudan panyagabi. Ako yan, nagtula lang ko isda, butangan ko kulitis. O daw, okay man, asluman ko kamatis, butangan Bombay. Lunod ang isda, pero may aragid. Ano, pabukalan ko anay. Ginapabukal ko anay ang tanglad, ang lemongrass. Upod sa kamatis, kag Bombay nga na cubes. About, tiga lapok man nga agi. Butangan lang kulitis, kag ang ending, pagbutang mo sa sibuyas dahon, puga ilang isa or duha ka bilog nga kalamansi, depende sa imo iya gusto nga kaaslong sa imo tinola nga isda. Ang panyaga man di kay Tuto Jo Marie, ni Action Jo Marie, amanamit man kag ganahan kag iya magkaon na. Okay, ting inyo naman dira pambit nyo man ina karon. Since Sabado subong nga adlaw, aton anay although nga kung Sabado gani nga edisyon sa This Is My Life, si Tita Wilma wala nagabasa sang sulat problema, di ba? Pero since kabahin pa ini sang aton Valentine's presentation kay Pebrero kinahanglan maubos man naton basa para sa palamatinaan sa itong mga palangka ng mga tagpalamati ay nakasulod sa top 10. No? Ang nabasa na naton, natapos na tuya ang grand prize winner. So may nabilin pa kita sa consolation
sa consolation prizes naton. Basahon naton ina karon, and then horoscope naton bantayan man kay kabalugi si Tita Wilma ginabantayan yung ginayatag sa kahapon. Kung ano naman ang mabatian ninyo na siling kamo ara na naman si Tita Wilma. At nga aton sa nahambal na naton na aton paghatag sa inyo sa inyo mga tag sa zodiac sign para sa aton horoscope. Kalingawan lang naton inaya sa adlaw-adlaw kag kung matimingan nga daw okay di man nami no, pero kung daw hindi medyo may laghong medyo may sampok pang kilay mga senior citizen, di ba? Yes, ano gin tanok mo na, tanok kamuti or tanok iyasang saging saba o kun ang palamahawon mo bala siling nila tapioca tawe ay hindi pwede siling man sang iba no. Wano say tapioca in kasaba correct na si tawe nakamuti kahoy mangkot lang ko for clarification. Ini gani gabi ay namit ang gabi tangko na no. Gabi or ano tawag other term nila silent pero lain man suno iya sa aton mga young ones lain Tita Wilma ang silent lain man ang gabi siling nila na tuod na ibaluon ta na iya na relax lang ka mo dira ha, pero ang inyo naman mga greetings, ang inyo naman mga reactions, inyo man luyag ipalabot diri iya sa This Is My Life, pwede nyo lang ina mapadala sa itong text hotline, ara lang text hotline naton kay tingwaan naton ina nga mabasa man karon. Itong text hotline 0963-757-0874, again 0963 757-0874. Magluwas man sina sa mga nag-upod sa aton online via Facebook Live. Hi and hello lang dire sa inyo mayong hapon man. Pwede ninyo mapadalang inyo man mga greetings kag any comments, any good reactions sa aton paglingaw sa inyo karon hapon sa This Is My Life. Ara may chat room kita dira na pwede ninyo ma-share, pwede man ninyo ma-heart-like nang aton sini paglingaw sa inyo karon nga hapon. Kag magluwas sina inyo man dira makit-an, mabasahan ang mga balita nga nagakatabo iya from sign on to sign off 24/7. Diri iya sa Dakbanwasang Bacolod. Kag nagakatabo sa palibot sa aton pungsod Pilipinas kag bugos man nga kalibutan. Gani sa nasiling na naton karon man nga hapon kinahanglan lang gid iya nga magpulo pa huway kag mag-relax kita. Mangkot kita sa magsiling relax ano dira be. Ang aton mga seniors, ang aton mga young ones, mga kabataan, samtang kamuda busy man pitik-pitik sang inyo mga gadgets, ari lang si Tita Wilma. Updi ninyo dira si Tita, Tito, Lola kag Lolo sa pag-upod kay Tita Wilma man karon nga hapon. Ha? Mga Lola kag Lolo, samtang nagasulusandig kamo, samtang nagahilay-hilay kamo kag nagapiyong-piyong inyo mga mata, si Tita Wilma ari lang diri magalingaw sa inyo tub-tub tak na stress iya sa karon nga Sabado sang hapon. Pero sa nahambal na naton, sa liwat ang kakulitan ni Tita Wilma, ara naman. Ang pagpahinumdum ko sa inyo, kung weekend may mga plano, ang mga kabataan nga magwa, may mga plano nga kung sino, mga opdo ninyo, basta magwa ang concern natin is kung magwa kamo sa inyo puluyan, sa gihapon ang aton mga health protocol, himuon ginaton. Di pagkalimtan ang inyo mga face mask, ang inyo sini alcohol. Kung daw hayon-hayon ka lang iya, galakat-lakat ka lang sa dalanon, kinanglan may aray tayo sa bulsa ho. May aray tayo sa bulsa bala gamay nga suludlen sa alcohol para in case may magkakumusta to sa imo, makasapding si mo, may ara ka something. Hindi na sila nga delikada or delikado ikaw. Protection lang na sa kaugalingon mo, kag protection man sa mga tao sa palibot mo, pati na sa pamilya mo. Right? Yes, Tita Wilma. Kag ang aton pagdistansyahanay, no? Ang social or physical distancing himuon gid naton ina. Kag sa karon man nga hapon, magluwas man sina ang ihatag ni Tita Wilma ang aton sinibasahon duha ka consolation prize winner naton, ang tagaan naton ligwa sa sini nga hapon nga aton man igadulong sa inyo. Gani relax lang, na relax lang gid ka mo dira.
Sa Tagapanay, kamusta ka mo dira? Sa apat ka mga probinsya. And of course, sa isla sang Guimaras, sa Bugos man nga isla sang Negros, duwa ka mga probinsya, Negros Occidental kag Negros Oriental. Sa mga kaiping magluwas pag sinawi na mention na naton nga mga kaislahanan. As mga listeners naton dira sa Palawan kag Masbati, hi and hello sa inyo kag dira man sa Romblon. Sa kutob sang aton malabutan sa sininga hapon. Ano ginaplano nyo nga pala mahawon sa sininga nga hapon man? Ating ibanda may ada Tita we sagwa lang yaho nagabulo baligya inang fishball, di ba? May ada fishball, shumai, pag gina french fries, ti mga kabataan na namian ginaiya, no? Pero sa mga young ones ilan na gusto mga tinanok, mga kumbo, mga mana no? Or let's say bisan tinapay lang. Ano man ang inyo pala mahawon sa sininga hapon or ano man ang plano ninyo nga pagpamahaw pod sa inyo man pagpangapikapi, hinay-hinay lang. Ay ho. Pero 1:53 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na mga produkto sang Dr. Alfred's. Basta gani mga produkto sang Dr. Alfred. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang Okay, madam yung nakita sa mga naka-online dira. Hi and hello. Wow, ada si Inday Bella or Belia Rendon. Good PM. Tawelms, monitor lang kami diri from
Victorious. Wow, mayong hapon lang sa mga taga Victorious. Novem Juanites Maghari. Mayong hapon, Tita Wilma, pa-shout out sa family Maghari kag Juanites family. Yes, kamusta lang dira kag mayong hapon. Inday Vilma Deloso, hi and hello sa imo. Bo, thank you. Nag-send lang gid si Inday Vilma Deloso sang stars, no? 75 stars. Thank you, kid. Mayong hapon, Miss We, Inday Homa Lumina, salamat man. Kag-yes, hambal ni Inday Vilma, rin na, monitor lang ko diri, Tita Wilma, sa Tabao Central, sa Valladolid. Mayong hapon sa mga taga Tabao Central dira. Thank you, kid. Dorotea Merovilla Esther, mayong hapon, Tita Wilma, salamat man. Yes, Sir Mileli Oligo. Sila ni Sir Mileli Oligo. Love you all. Thank you, good Sir Mileli. Live siya, no? Sa matahom ko nga programa sa This Is My Life. Paamo ka ginabala. Yes, good afternoon to we have a good weekend and keep safe always. Patamyaw please, Tita We, sa asawa ko kay Ayes sa May Katagi Benitez kag sa anak ko kay kay Aya Fire Benitez, no? Salamat gid Sir Lester Way, na? Kay Ma'am again, kay Ma'am Ayes sa May. Ayes sa May, Katagi Benitez, kag kay Aya Fire Benitez. Good afternoon lang. Dira na sila sa sumag, di ba, sir? Patamyaw man ko no kay Stephen Ganza Simbet. Dira sa Mayla, Carlota City. Helen kay Sir Lester Way Benitez. Okay. Please, Ma'am Vanessa Star, kay Doc Mike Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kay Alex Montesa, Tita Wilma. Pahalin ina kay Sir Milelin. Okay. Mga pita, Ma'am Wilma, diri sa Tangob, sa Bani Cafe. Yes, sir. Thank you so much. Enjoy lang dira, no? Hello, Tita Wilma, umusta na watching upod sa mga kiddos ko. Nga, upod ko na sa mga kiddos, yung mga silawayon from Joe and Nicor. Basta gani mga kids amo ginaiya. Mga makulit kag mga hyper. Hindi ba lain day Kativir? Yes, good afternoon kuno Tita We. Salamat gid. Hello, good afternoon Tita We and happy weekend. Present naman kami diri sa may Celine Homes. Daithil Maigwiko, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer, kag Mercy Lambert. Salamat Tita We and stay safe and healthy always. God bless you and your family, Tita We. Salamat, Ma'am. Kay Juvie Monares. Good afternoon, Tita We. Good PM and happy weekend, Tita We. Ga-monitor lang ko diya. Kay Gaulan di sa Valladolid. Gaulan da diri sa amon gagum-gum pero sa pila ka parts nagapuro panalitim. May party man nga nagtupa ang ulan. Inday Rona Rihida Trava. Thank you. Kay Nining mo Presobre Vega, she's online. Nining, salamat gid kag maayong hapon. Juvie Monares, salamat mine. Kag ari di kagina nakita ko si Angie Delfoso. Angie Delfoso G, good afternoon. Thank you. May kinag-abot ka da. Sorry. Mabuti naman. Kamusta lang ikaw diyan, Naka-rest well na ikaw, na? Inday Angie, thank you, kid, na? Inday Vilma Doloso, salamat man. Okay? Nining mo, pero salamat, kid ko, no, Tita Wilma, na? Kag, yes, salamat man. Kay Juvie Monares, kag kay Dakudaw Richard, na? Thank you, kid. Kay Ellie Gomez, kag kay Philip Ken Alonso, guy. Finayaon, mayong hapon man sa imo. Kag kay Julie Militado Patrimonio. Kay Raymond Agaton, thanks man. Kag kay Tons Agudana, no? Salamat gid. Enough lang na anay, balikan lang kamo karon ni Tita Wilma, ha? Okay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno.
Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A,
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa taon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Alas 2:11, Action Radio, Philippine Standard Time. Dali lang, Tita Wilma, pasipletan balaan na ito natin sa ni-text hotline antes kita magbasa, na? Okay. Mayong hapon, Tita We, greet ko lang si Nang Annalyn kag sa mga bata iya sa Purok Margarita, Barangay Maaw, Saban ko kay Admar si Dayon. Madam, ugin nga salamat. O, salamat. Winner. Ang isa gali ka, ang isa sang aton mga consolation prize winner na belated namon nga Valentine's dalang amon mga nakapang ice cream sila ko, no? Nakapang ice cream kami kay gina belated na nga Valentine's dala ang amon mga bata. Richin si Dayon ang nagdaog sa Mi Amore. Yes, consolation prize. Thank you, Gid 0996. Daw siya baling basahon na iton mo. Sige lang pamatii lang dira karon, no? Tawe, Lihog, Tamyaw family, Villanueva, Wansi family, Alyon family, De La Torre, Dandoy family. Nagapamati kami sa programa mo. 2971, madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Tita We, nagamonitor man kami sa imo. Kagwit lang ko please sa Escondida family sang Isabela, Tita. Na, God bless sa inyo. 8535, salamat man. Monitor kami from Talaptapla, Castillana. Salamat, gid. Halin kay 5696. So, standby na. Dira lang anay ka mo, ha? I was wrong when I hurt you. Amore. Amore. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Ang kada persona ang may pinasahi na kasaysayan. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Maghihintay ako ba? Ikaw ang may pinasahi nga istorya sang pagigugma. Amore. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Amore. Ang hihinayang. Mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Okay, so ang aton pagabasahon isa sang aton na consolation prize winner. Kagang iya sini entry nagasiling. Good day, Action Wear. Luyag man ako magpasakop sa Mi Amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigugma. Ako si Regine Sedayon. Nabasan ko ng imo text amo ni gali, no? Kag ang ban ako si Edmar. Taga Purok Margarita, Barangay Maaw, Bagos City kami. Tita Wilma. Hi. Ang akon sini istorya natungod sang bata pa ko. Kagdako ang amon age gap, 15 years kid. Pag-updanay namon nga duha. Okay lang ina siya, ano? Muna siling nila nga age doesn't matter. 15 years old ako, kag siya 30 years old. Nagkilalahay kami nga duha sa kampo. Kay nagatapas ako sang una tubo. Apang kinamada ina, tagduha ang tumpok sang primero. Amo sina kabudlay ang obra sa kampo. Sang primero ginamanong ko pa na siya, pero sang ulihi ginasunlog-sunlog na kami sa mga upod namon obra. Tungod kay dungol, kagbabaan kuya Tita, nagabato kuya sunluganay. Siya hipuson, husto lang maghihom-yuhom. Pero sang ulihi, nagabato siya sunluganay. Hasta nga nag-develop ang balatyago namon sa tagsa-tagsa. Hindi pa kuntani magsugot, hindi pa kuntani magpasugot ang mga ginikanan ko. Pero tungod sa katig-asang ulo ko,
namanagid ako. Una namon nga Valentine's, nagabusong na ako sa amon subang. 16 years old pa lang ako the time sang nagabusong ako. Okay pa, pero sang nagbata na ako, dito ko na narealisar ang tanan. Nga hindi gali basta-basta, ara na, ang magpamana. Kasakit-sakit gali magbata. Kagbudlay gali, nga bata ka pa, may bata ka na. See? Ilabi na gid kon sutil, kag nagalain ang pamatyag sang bata mo. Daw hindi ka kabalo kung anong himuon mo. Maghibi gani sang una ang bata ko nga subang, gahibi man ko tita. Nakasiling ko sa kaugalingon ko, nga maayo pa. Kung nagtutom ako sa pag-eskwela ko, kag namati sa mga laygay ni nanay kag tatay. Pero salamat sa Dios, nga wala iyak ko ginapabayan. Wala ginapabayan ang tanan. Nalampuwasan namon Tita Wilma, upod sang akon bana. Kung may problema, kung may ara, gidman, ginapangitaan gindayon namon sang solusyon, bisan pigado lang kami. Kag kadako sang amon age gap. Pero hindi inaupang sa amon nga duha. Ang importante, nagapalanggaanay, nagaintsindihanay, nagasuportahanay sa isa kag isa. Kag maayo lang nga lawas, tita. Age doesn't matter. Hindi bala? Subong, 25 years old na ako, kag ang bana ko, 40 years old na. Kag proud nga iloy, sang apat namon ka bata. O see? Bow! Ay, Marga, ho. Pasensya, kid. But anyway, sa imo, Marga, no? Madamo gid nga salamat, maayong hapon, kid. Okay lang ina kay ti sacrifices bala na nga ay ko binasiplatan da yun nga may ginatago tuglis puntaw na. Pero nami man ang imong istorya. Dili bala makitaan. Una-una gid nagapasalamat ako sa imo pud ang bana mo na. Nagapasalamat gid ako nga gin share man ninyo ang inyo dari isa no sa makabig naton pinasahi nga laragway sang paghigugma na. Makasiling kita man nga pinasahi tungod sa huben mo nga pang-idaron kag sa agwat sang inyo edad nga duha na wala ina makaupang sa gugma nga nagtubo sa inyo tag sa kabalatyagon. Bisan nga nagapamalabag pa ang ginikanan. Padungulan mo lang gani ya. Pero abi mo anak diri gid ako diri mo nakuha ang akong atensyon. Ang pagbatsyag mo sang paghinulsol na sa mga kabataan katulad sang aton si Sander na nga si Inday Marga na kung pasugtan lang naton no. Kung pasugtan lang naton ang aton balatyagon nga kita nagahigugma, kita in love. So kinahanglan matagaan ina iya katumanan. Bahala na basta kung mamana ko or mga asawa ko. Di bali na basta gusto ko magpamana or magpangasawa. Pagkatapos hindi ka bala preparado sa tanan. Kaya mo na siling naton nga ang pagpamana, ang pagpangasawa, hindi hampang-hampang. Hindi hampang-hampang ako, hindi ka na mag-muntat na ko. Hindi na siling nga balay-balay lang na. Hindi na siling hampang-hampang na kamo magsiling hindi na ko, ang puli na kuya. Na, di ba la? Isa ini ka sagrado nga commitment. Kasi di nang imo kaugalingon i-commit mo sa partner mo, sa imo mangin bana, sa imo mangin asawa, nga buot silingon preparado ikaw sa pagbaton sang tanan. Handa ikaw sa kung anuman nga mga konsekwensya. Handa ikaw sa tanan nga mga kabudlayan.
tanan nga pagsakripisyo himuon mo. Amo nang ginatawag nga sa pagpamana, sa pagpangasawa, amo na makasiling ka bala hindi bala sa inyo marriage vow nga makasiling ka through thick and thin, sa kalipay kag kasakit magaunungay ang duwa. Kay ginisa ka mo paagi sa sagrado sang kasal. Di bala? Amo na siya puro amo na ang sulat or ang kaungdan sang inyo paghigugmaanay nga duha makahatag inileksyon sa aton mga kabataan sa karon. Naghinulsol man si Inday Marga nga suno sa iya tani nagpamati ko kay nanay, nagpamati ko kay tatay, tani kung gintapos ko anay akong pag-eskwela, wala ko maabtan ini subong. Pinsaron mo ha, at the very young age, nangin iloy ikaw, maghibing bata mo, mahibi ka man, naamo na siya kabudlay. Kung ginakapoy ka, kung maglain bang pamacheck sang bata mo, hindi ka kabalo kung anong himuon mo, kay lamharon pang paminsaron mo, ginabudlayan ikaw. Amo na ginisiling naton mga anak. Kung maghimo sang isa ka desisyon, ilabi paggid kung bata pa ikaw, binagbinagon mo gid anay sang tanan. Kung bala ako handa sa pag-atubang sang responsibilidad nga akon ma-encounter or akon atubangon na responsibilidad nga pag-atubangon sa akon pagpamana, sa akon pagpangasawa. Pero ang tanan, hindi nang imposible kung kamo malapit sa Diyos, kaya ang mahal nga Diyos, ara ginagatuy-tuy sa inyo, biskan kung ano pa kabudlay sang inyo, ma-experiensyahan adlaw-adlaw. Di ba? Ay, huo. Nakayuhong kita. Tinawa, nakapabago na sila, nakapaano na sila, nakapang ice cream sila. Upod sang ila sini kabataan. Nakayuhuman ako nga ang desk ko, mabasa ang imo dari entry. Ba nag-date, late na ko no iya nga date for Valentine's. At least, bisan paano. Muna sining bala na itong kumpigado ka, hindi kayo makaselebrate. Ang mga may kwarta lang yan, mga may kasarang lang, ang mga enjoy sila. Hindi. Kay bisan sa popcorn lang ang mahatag mo sa bata mo, kag ice cream, ng dirty ice cream, nga ginatulod-tulod ng baklan mong kabataan mo, upod ka mo nga mag-asawa. Ay, kanami na sinaiyabatyagon. Hindi ba lang mga ginikanan? Amo na sa itong mga kabataan sa karon. Ha? Ang paghinulsol, ara ginman sa ulihi. Gasiling lang ka mo, nga mamana ka na, mga asawa ka na, handa na ko, pero handa ka bala sang tanan nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa inyo pagpangabuhi? Yes, kunara ka na sa husto nga edad, enjoy mo ang imo pagka-single. Di ba lang mo nang mo ginahambal ko permis sa mga kabataan. Ha? Dapat pagkatapos eskwela, pangita obra, pag may trabaho na, enjoy nyo ang inyo kinitaan, no? Enjoy ninyo para ang inyo nga pagsakripisyo sa inyo pag-eskwela, nga naangko ninyong inyo kurso, pangita ka mo trabaho, para nga i-reward nyo man ang inyo kaugalingon, para nga mangin malipayon man kamo. And then, planuhon ninyong future ninyo. Ano ba lang ang ideal nga edad sa pagpamana, sa pagpangasawa? Handa ko bala nga batunon ang tanan at tubangon ang tanan na para wala ka hinulsulan. Kay nga ang mga anak kung magpangabuhi na kamo, ay bali wala ng kaugalingon mostly sa mga nagaginikanan. Di bala? Why na na wala na ginapaminsan ang kaugalingon mo nga kung anong needs mo. Kay nga priority sa imo ang kinahanglanon sang imo anak or mga anak. Unahon mo gid ang kinahanglanon. Bisan di kaya bakal bayo, hindi kaya bakal sa imo underwear. Basta si baby, may ara lang, di ba la? O sa mga bag-ulang nangin parents. O, pamangkuta sila sa ilan na experience yan. Pero kung hindi ikaw preparado, daw hindi ka kabalo kung din ka maningit sang mga kinahanglanon mo, naamo na siya. Kinahanglan, mas nami mo kay nga, kung na-enjoy mo ang imo life being single, once nga nagsulod ka sa pagpangabuhi, mahatag mong ang imo tanan nga atensyon. Maka-focus ikaw bilang wife, bilang husband, kag bilang amay or iloy sa inyo, anak. Di ba la? Mo malang na. Pero namian ko, bisan lipot lang ng iya sa ni entry. Namian ko kay nga, na realisarya bala na kag ginaghinulsol man siya, pero tiara na ina
nagkita ay ang hipuson nga lalaki kag ang dungol nga babaye nga naghigugmaanay na sa bata nga pang idaron katunga gid ang edad sang lalaki, may lang gani kay ang lalaki na tuod na, may lang gani kay ang lalaki iya siguro matured na gid at that time sa inyo pag-asawahay no Inday Marga na kag siya man ang nagamotivate sa imo nagatudlo sa imo sang tanan. Okay, salamat gid. Alas 2:27 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang dira. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Life Extension, Vitamin D3. Marley Gonzaga, mayong hapon tawe, God bless. Predestined sila sa isa ka. Yes, predestined gid man sila sa isa ka Gisender Marley. Now, thank you gid. Tita We, mayong hapon watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tanan nga Bat 78 sang Bate National High School. Salamat Tita We. Antonio Beronio, madamo gid nga salamat dira, ha? Okay, God bless man and happy weekend sa inyo. Inday Chino, si Sir. Salamat gid sa big heart. Kagin send mo diri kay Tita Wilma. Hello, Tita. Good afternoon, Tita. Madamo gid nga salamat sa pagtamyaw kay Manong Rollis Dinoy. Nakapanawag man gid siya kay nanay after Tita on 3 o'clock. Nabungguan siya sang single nga bike. Si Baby James, pasalamat lang gid ko kay good nga wala siya ni tamaan, Tita. Bo, salamat gid. Bonamay, Dinoy. Ti sa mga nag-aupo sa iton every afternoon. Siguro nabatian nyo man tong sulit-sulit ni Tita Wilma kay ato na siya sa Manila. Way na balita ang iya diri pamilya man kay pero kabalo kita nga listener tana sila nga magpamilya pating kabataan didto. May kay nabatian niya kag naka-exert sa effort kag nakig-communicate sa mamuna nakahapos subong isang komunikasyon. Mary Grace Mungkal Cabalfin, monitor lang kami always ni Nanay Lucring. Kag-greet ko lang Mungkal family. Salamat gid. Mary Grace Mungkal Cabalfin. Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tito We. Mayong hapon, tamyaw lang palihog. Sang happy birthday sa akon manghod nga si Sheila Minies Conlo. Madamo gid nga salamat, Tito We. And Christine Minies Villalobos, salamat gid. Happy birthday again kay Sheila Minies Conlo. Inday Blaza, mayong hapon man sa imo. Kag mayong hapon, Tito We. Hinida Ordonez, salamat gid. Richie Turibio, good PM, Tita. Monitor from La Castillana. Dira sa Barangay Talaptap. Kaya may nag-text mo sa ito na text hotline nga mga taga Barangay Talaptap. No? Ara sila. Salamat gin. Tawi-ari lang kami Japon ni Nanay Isabel Aga. Monitor diri sa Victorias. Happy Saturday na lang. Sa inyo man nga duha. Na, Sir Adilaos. Virgil Pinda, salamat gid Diverge. Salin kay Thelma Iguico. Hi, Sir Alex Fuentes, kamusta na? Siya kuno nag-upod sa ito online kag nagapamati man sa iya radio. Salamat gid Sir Alex Fuentes. Okay. Melvin Peñafiel, good PM. Okay, gid salamat gid. Sinday Ronnie Trabay. Monitor lang to sa agaulan to kuno, dali lang gid. Lilion ko dibi sa piyak kon may ari padari nga dira sila. Marley Gonzaga, yes. Salamat gid. Kag Tutu Eric, madamo ging salamat mayong hapon kay Inday Hinida Ordonia, salamat man ana and good afternoon lang dira sa imo. Kag Mary Ann Baya, yes, hi, good afternoon sa imo. Edwin Panteras, kag kay Merly Gonzaga. Inday Evelyn Martires, mayong hapon, ara ka man ka-online, mayong hapon lang dira. Kamusta lang kita dira kay May, kay Chipoy, kay Sky, kay Cloud. Ani ko sa mga ngalan sa ilang mga baby, no? Kay Sky, kay Cloud. Sa daso na akong girl guro, stars, si Star naman, may moon pa, ara sa kahawan. Roy Ricuelo, mayong hapon kay Michael Casuyon. Jocelyn Joy Evangelio. Jocelyn Joy Evangelio, mayo gin nga salamat dira. Richard Dacudaw, kay Ali Gomez, hi, good afternoon man. Okay, salamat gid. Okay, dali lang gid. Dali lang gid. Aha.
Submission of entries is from February 20. Alko, priska nga tabagak. Tunga sa kilo. Abaw, nga ginbutangan ko balunggay, kamatis, kag sibuyas dahon. Tapos tunga, mix klahan. Mixan ko man bumbay. Nga ginkiyad kag prituhon. Tapos kihad ko liwat sang kamatis kag bumbay. Pusan man suha ha. Wala ka na pangitaon. Wala naman mo, hehehe. Wala ka nang hahanapin pa. Gana lang sang kaon ng imo, dira, no? Ay, kanami-nami, gidiya, kay Roderick Nonies Lazarito. Sir Roderick, mayong hapon. Kag, mayong hapon man dira kay BJ Villarmino. Yes, BJ Villarmino, dira sa may Masbate, mayong hapon lang. May damo gid nga salamat nan. Okay, about hands on gid siya. Okay, Tita, salamat gid. Okay. Relax na lang daanay. Balikan ta lang ka mo naman dugay-dugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tip. Padalaan niya kaya may picture na yayo. Ako birabiragid pang laba, akong sudan kalabas ang munggo nga may ilugbati, pares siya pinaksiw. Kag tilapia with dessert nga moasi, paila-ila kagidya. Kay kanami, kapaborito kung may nang moasi na. Kung sa ibang nga lugar, panawag sina, palitaw, moasi, inday-inday. Ay, sa tabok da, di ba? Sa isla sa panay, panawag na ninyo, panawag da yung moasi kay sinanay, taga-tabok mo nan. Dili naman niya, nabatian ko, inday-inday, may araman, ano na siya, inday-inday, palitaw, kung sa Tagalog pa na. Ay kanami, pag kayong iyang ginbutang mo, inang muskubado, balang kalamay, tapos may ara pa si sa seeds, abaw, lunga nga sinanlang. Bukbukon, ti mahumot-humot na yan. De Rona, thank you again, na. So, salamat. Enjoy lang dira. Samtang nagakaon ka, sa kupon mo lang kami, no? Imagine na lang ari ka gaupod sa This Is My Life. Upod mo man kami dira kaon sang imo ginhimo nga muasi. Okay, good PM Tita Weta. Nakayuhom gi ko sa sender. Abi mo day nami mamata pero okay lang na Tita We. Kay palangga siya sang banaya. 6850 madamo gi nga salamat. Okay. Siling man sang isa ay mayong hapon amo-amo gid sa ako ng istorya. Pagwit lang tita sa mga Saison family, kag Dila Peña family, dira sa Hinubaan. Okay, 4342. May damo gid nga salamat. Good PM, Tita We Panyaga, tanatulugan ako ta pagbugtaw ko programa muna. Si Laila naman nita gapamati gid ko subong ta. God bless Gid. Greetings from Laila o Barangay Minuyan. Ginapatapos ko lang ang horoscope ko kag sa Gemini ko tani natuon pamatian ko gid dugay-dugay na dugay-dugay ma-horoscope na si Tita Wilma gani relax lang dira and thank you gid. Okay, let's 2:39 Action Radio Philippine Standard Time ma-horoscope na gid man si Tita Wilma. Kag sa iton sinipagbasa sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon yang adlaw Sabado. Yes. Pebrero 19 tuig 2022. Unahon siyempre ari na kita Pisces na natapos na ang una tong zodiac sign. Ano gining una-una gid Tita We anay kahapon ang Aquarius, tinag-end ng Aquarius, sugod kita iya sa Pisces. Ang mga Pisces, amoy ni mga natao Pebrero 19 tugtong Marso 20. Yes, mga Pisces, makahimo ikaw sa mga mapuslanon nga bagay karon nga adlaw. Base sa ginaangkon mo nga ikasarang kag sang imo iya kaalam. Kinahanglan lang dugang nga ano Tita Wilma, dugang pagid nga paghulag sa imo adlaw-adlaw nga hilikoton, especially sa imo trabaho. Inakon hando mo ang kaayuhan sa imo kaugalingon or sa imo man pangabuhi. Pisces, 12, 15, 13 kag 31 mga maswati mga numero. Turquoise is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, amoy ni mga nataw iya Marso 21 tubtob Abril 19. Mga Aries, kung magpangayo ka, kag ikaw paghahatagan, subong naman ang tion. Parang, hindi aryo, magpangayo ka, kay ikaw hatagan. Amo na bala. Do pariyolin ako nag-pray ka. Amo set as an example. Do pariyolin ang hambal bala ni Lord Jesus. Ask, kinanglan,
ask and you shall receive. So, kinahanglan, nami pagi ko mag-pray ka, kag mag-pray mo kung anong ginapangayo mo sa iya, kay grant niya na. Kag abi mo, ari subong man ang tion para nga magpangabay ikaw or mag-push ka da sa imong ginaobran sang dugang nga sweldo, no? Kung maayo mo lang imo performance kag nakita mo nga daw hindi nagkakadapat ang imo iya nga sweldo nga ginabaton. Kag abi mo subong nga inadlaw, masaligan mo gid ang imo mga abyan. Ara lang sila sa likod mo. Hindi ka gid magkahuya or magtahap sa ila. 2, 9, 14, kag 38 mga maswerte mo nga mga numero. Yellow is your lucky color. Kay tuwa na ito ng zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, mapakita mo man ang imo abilidad. Imo kaalam kag ang imo abilidad Taurus. Ang imo palangga sa kabuhi, nobya or nobyo mo, bana or asawa mo, makabuligid sa imo problema. Ha? Hindi pagsuluha kag magpaluya-luya dira. Come on, Taurus. Kag isa pagid, likawan mo ang sobra-sobra nga pagpakapoy. Mas swerte mo naman ng mga numero 6, 14, 26, 37. Lucky color, red. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Wow. Damo-damo, trabaho mo da Gemini sa inyo. Bo, ginatambakan ikaw sang mga trabaho sa karon. Sa inyo balay o kung sa imo man ginatrabahuan. Pero mangin malipayon ikaw. Kay nga, tungod ina sa love. Tungod ina sa love kung nga happy ka karon nga adlaw. Pero, ang hambalang di sa imo, may side comments di sa imo, iya horoscope po. Likawan mo lang kung nagapanahor ka. Likaw ka lang sa pagpanahor. Kag likaw ka man sa mga chismis. Maswati mo nga mga numero 2, 7, 10, kag 22. Fuchsia is your lucky color. Sa mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer. Okay. Hindi ka maglikawan mo kuno ang pagsobra-sobra balang garboso nga paggasto sa imo kinitaan. Kinanglan gamiton mo ang imo dira kwarta sa husto kag mag-save ikaw, Cancer. May swerte ikaw sa negosyo. Siling sang imo nga horoscope. May swerte ikaw sa negosyo. Kung ikaw interesado, magplano ikaw kag umpisahan mo. 8, 10, 27, kag 31, mga maswerte mga numero. Citrus yellow is your lucky color. Alas 2:44, Philippine Standard Time. Una pa lang inagabahin sa aton man paghatag, pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope. Dira gali sa may Camp Amber, Don Salvador Benedicto kay Virginia Manihable or Manihable, no? Virginia Manihable mayong hapon lang dira na Virginia kay Nini Guardamo, no? Nena Guardamo kay May sa East Homes 4 sa may barangay Mansilingan. Relax lang kay si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit. Romiano dira sa imuan kapis, good afternoon. Thank you. Kamusta lang kamo dira, na? Kamusta lang kamo dira? Kag yes, salamat gid ma'am. Maayong hapon dito. God bless. Okay. Merly Gonzaga naka-predestined. Basa na. Tito Rod, good afternoon. Next, Rod Simon, thank you again. Na? Kag yes, Tita Wilma, kay Inday Nelny, dira sa Barangay 9, mayong hapon lang da, no? Sa Mother Dear ni Inday Nelny, mayong hapon sa imo nanay. Dira sa kapihan, sa tsindahan, paamo ka na bala. Toto Walter, salamat man, kag mayong hapon lang dira sa inyo, tenan. Samtang nagapaliwaliwa ka mo dira, kag nagapalipas oras. Kay Tatay Avelino, kag kay Sandra Tiglay, dira sa my phase 1 as a country home sa Estefania, mayong hapon lang dira. Kag kay ng Beth sa Beth Store ng Bebe, salamat man sa bugos nga pamilya, mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Manang Perla, kag kay Inday May, salamat man. Kay Inday Norma Rosales, kag kay Inday Inday Grace, may isa pa gito kay Inday, nalipat ako. Nalipat ako sa isa kay Inday. Salamat ka sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Sa mga ma'am dira, sa mga teachers kay Sabado Subong, hi and hello sa inyo, especially kay Ma'am Cherry, kay Mama Ping Nivales, thank you Ged. Kay Ma'am Josephine Jusera, kag sa bugos nga pamilya Ged, na? Dira sa may Cumulative Meadows, kay Ma'am Adoration Rufin, kay Ma'am Nermia, kay Ma'am Fatima Selanap. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kag syempre dira sa Axe Meat Shop, na? Dira sa Axe Meat Shop sa may Banga Sawmill, Barangay Bata, mayong hapon lang dira sa inyo. Salamat man. Kag kay Girom Dinoy, kag kay Ruming, salamat mayong hapon sa inyo bugos man nga pamilya. Kag dira man sa may habhab, no? Sa may habhab, sa may purok magbinuligay sa inyo gidira tanan-tanan, mayong hapon lang. Ay, ito lang pagpangamusta. Tapuso na ni Tita Wilma, mga zodiac sign, para man sa itong horoscope. Di na kita, Tita Wilma, ara na kita sa mga Leo, no? Mga Leo, mo ini mga natao Hulyo 23, tubtubag gusto 22. Bisan sino, maguro Leo mo ng problema. Pero para sa mga Leo, nagapangunagin nga problema sa ila subong, amo ang kwarta. Kung mahimo Leo suno sa imo horoscope, hindi ka dira makigbais na tungod sa kwarta.
dumdumon mo lang magkatibawas gid ikaw. Maswati mo nga mga numero 2, 4, 6, kag 38, Chinese blue is your lucky color. Sa mga Virgo naman, mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, siling sang imo horoscope ay likawan mo kung ano yung magpasimpalad, na? Likawan mo ang pagpasimpalad, padayuna lang ang maayo, mainit nga pag-inupdanay ninyo sa sulod sang inyo puluyan, kag sa mga kaupdanan mo man sa trabaho. Abodo ka nami sa imo Virgo subong adlaw. May swerte mo man nga mga numero 1, 4, 24 kag 36. Green is your lucky color. Sa mga Libre naman, Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Aha, ara pagid. Temporaryo. Sa mga may negosyo niya nga mga Libra ha. Kung may negosyo ikaw medyo mahinay-hinay ang pagsulod sang kita. Pero temporaryo nang inasuno sa imo horoscope. Kay kinanglan karon man nga adlaw Libra, kinanglan mangin understanding ka, kinanglan mahinang panon ikaw, kag kinanglan magpakatawhay ka lang sa tanan man nga tion. 4, 14, 11 kag 29. Lavender is your lucky color. Kadtuan naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio naman mo ini mga nataw Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Tinguhaan mo nga mahinakpan mo ang mga gidya, mga kompromiso karon nga adlaw. Ginatinguhaan mo gid or tinguhaan mo gid para nga hindi ina magresulta sa problema, Scorpio. Mangin honest ka kung ano ang ara sa kaibuturan sang imo balatyagon. Kung ano ang kaundan sang imo balatyagon, kinanglan mangin honest ka. Hindi ina pag-updis sang pagpakuno-kuno kay resulta sina ikaw sa gihapon ang magasakripisyo. 7, 8, 22 kag 32 mga maswerte ninyo nga mga numero Scorpio. White is your lucky color. Sagittarius, sa mga Sagittarius naman na tao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Kung ano ang swastyon sang iban, na? Kung anong swastyon sang iban dira sa imo batuna. Ang hilikuton nga may angot sa imo abyan, kung ano man ina nga event for today, nahanungod sa imo abyan, kung pwede Sagittarius, ipaiway mo anay. Just 11, just 9, kag 30 mga maswerte mo nga numero. Emerald green is your lucky color. Sa mga Capricorn naman, yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtob, Enero just 9. Mga Capricorn, ari ay tinguhaan mo or ninyo nga mapahalipay ninyo ang inyo loved ones, no? Ang inyo asawa, inyo bana, nobya or nobyo, mga friends ninyo or kapamilya ninyo kinahanglan. Kaya nga may ara sa ila, may ara nagasunggod-sunggod. Kaya tagaan mo man importansya ang mga aktibidad, no? Ang mga aktibidad nga para sa inyo balay. Abi tagai man na bala importansya, paamo ka na bala ha, Capricorn. 5, 9, 29, kag 40, mga maswerte mo nga numero, jade green is your lucky color. Kag Aquarius, ang mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, amoy ni mga nataw iya, Enero 20, tubtob Pebrero just 9. Aquarius, ang hindi mag-insaktuhanay nga opinion, amoy nang mangin rason para nga amo inang mangin rason nga ikaw dapat magpatunga para wala gamo nga magatuhaw. Kung may ara ka mo dira pag tinipon-tipon, pagkatapos may ara iyang medyo nagabaylungan nila sa daw hindi nami kay lain-lain ang opinion sang tagsa-tagsa kag gusto tindugan sang isa ang iya man sang isa tido hindi na nami. It's time for you. Ikaw mag-middle dira, ikaw magpatunga dira, na? Kag hindi ka man magpati sa mga sugid-sugid lang, kinanglan may ebidensya man. 8, 19, 22, kag 40, mga maswerte ninyo nga mga numero. Aquarius, maroon is your lucky color. So, nabatian nato na itong tagsa ka zodiac sign para naman sa itong tagsa ka mga horoscope para karon nga adlaw Sabado,
Pebrero 19, tuig 2022. Sakto to Tita Wilma, yes, just 19 gid yan. Kag Isabelita, I'm sorry, Isabelita Giroy, hindi pagkakigi si Tita Wilma. Good PM ko no Tita Wilma, nagapamati kami diri sa Phase 3 sa may Handumanan. Mayong hapon lang da sa mga taga Handumanan. Labi na gid kay Sir Rufino Era Gabino aton gina na listener every day. Dira sa may Handumanan. Sa inyo salamat gid. Kay Inday Rose Iscote, salamat man Inday Rose kag salamat gid mayong hapon man dira sa imo. Kag mayong hapon man Tita Wilma, greet ko lang ang mga kabataan diri sa amon atubangan nga nagapungko kag nagauyat sang ila mga cellphone kay naga ML samtang ako diri sa Changi diri sila nagabakal load na hulog-hulog guro nga wifi na ay ho sige lang go lang na okay kag sa nasiling na naton nabatian na ninyong inyo tag sa ka-zodiac sign para man sa inyo tag sa ka-horoscope. May gamay lang ko diri gali nga update nga mahaytag man sa inyo na tungod sa mga aton ba healthcare workers. Ay, good for you na pasalamatan naton ina kun matuman na gid man kag mahatagan sang katumanan matuman kag mahatagan katumanan ha na kaya nga aton bala Department of Budget and Management ginpagwa na sang DBM na sa Department of Health ang 7.92 billion pesos nga one COVID-19 allowance o kun oka. Idi wow na pasalamat gid para dira. Day ang amo yung nga kantidad ang naalokar para sa 526,727 ka mga eligible nga mga public kag private healthcare workers o kung naman tawag sa ila nga mga HCWs kag mga non-HCWs nga ang trabaho nila may angot sa COVID-19 response. About kanami lang no? Sa amo, Aryo, gamay lang gid. Sa amo nga kantidad, ang 4.50 billion pesos para sa COVID-19 benefits sang 100,313 ka mga DOH plantilla personnel sa mga public hospitals, mga talatapan kag mga rehabilitation centers, kalakip ng mga military kag state university hospital. Kag ang nabili naman nga 3.42 billion pesos para naman sa 426,414 ka mga health workers nga naga-report sa mga local government units kag sa mga private health facilities. Baw sana all siling nila, no? Mabato, naging man siling tani nila, Tita Wilma, na tiyang nabili, sa idalom sang oka nga inang one COVID-19 allowance, ang mga health workers nga naka-record nga aragid sa high risk sa COVID-19, magkabaton sila 9,000 pesos kada bulan. Kag ang moderate risk naman, ang exposure, 6,000 pesos. Kag ang low risk, 3,000 pesos. Di silingan isang health undersecretary nga si Maria Rosario Vereri siling niya, mas ngagin padasig na sa karon ang pagpagwas ng amo iya nga allowance. So palakpak gining aton mga HCWs kag mga non-HCWs. Inday Wilma Inocencio Cabarles sa dira sa Isabela mayong hapon, salamat gid sa imo na salamat gid. Kag syempre man dira sa Isabela Nanay Dayin mayong hapon man kag syempre kay Mami Diana Consolasyon kag kay Mami Pilar Ofelia Garci mayong hapon man sa imo aton man pagpangamusta. Fernando Bongbong Narciso, nakahingabot sila ba? Kag si Janelo Sanzino, may hapon ko no Tita Wilma, musta pangapita? Okay, salamat. Gidupdan nyo lang si Tita Wilma sa inyo pagpangapi. Inday Sharon Padilla, yes, good afternoon. Happy afternoon man. And blessed and happy afternoon and day. Tita Wilma, take care always. Okay. Sa imo man, Inday Sharon, kag sa imo man pamilya, salamat.
Sa siningabahin si Tita Wilma magapaalam na, pero siyempre magabiling kita sa aton Bible verse of today. Halin sa Romans chapter 15 verse 5. May the God who gives endurance and encouragement give you the same attitude of mind toward each other that Christ Jesus said. May ginapanumdum abi mong. Salamat gid sa liwat. So happy weekend sa tanan. Happy Sunday and happy Family Day pa na naman buwas. So relax lang ka mo dira. Sa Lunes na naman kita maga-updanay. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!